Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05, maying gabi, syudad sa Bacolod. Negros Occidental sa malabutan sa Tonsini, kung maying aga, no? Syudad sa Bacolod. Syudad sa Negros Occidental, kang malabutan sa Tonsini nga pagpangalawan. Aksyon Hotline. Pasensya gid, dabi ko naka-firing line ako, no? So, ari kita sa Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga Anchorman Aksyon Artay Hupon, ini sa Aksyon Brian Mordan. Aksyon Hotline. Talos nga magpangalagad sa inyo subong iyang nga aga. Sabado kita. Ari na kita sa Mayo 30, 2020, mga kaksyon. Aksyon Hotline. Second to the last day sa May, and on Monday, June 1 na, no? Another month na naman, karong atog sa 2020, mga kaksyon, ang ginalauman sang tanan ng pagbag-o naman sa mga pagsulundan sang aton sini gobyerno. Labi na gid ang Interagency Task Force sining COVID-19. Aksyon Hotline. Pahanumdum lang sa aton sining mga utod na paidalom kita gihapon today sa General Community Quarantine ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So may mga restrictions gyapon kita nga dapat pagasundon para likaw sa anuman nga dinakpanay kag problema, mga kaksyon. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:06 na sa aton sining nga pagpangalagan. Aksyon Radio. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subo nga aga, i-check naton abi karon dugay ang patrol, mga kaksyon, kay gin standbyan karon ni Aksyon Alvin Grava ang puloy-an sa tong patient number 14 nga nagwa ang result nga nagpositive ini siya sa COVID-19 kahapon nga adlaw. Aksyon Hotline. Ining isa ka babayi nga 36 anyos. Formerly, ini siya ang frontliner sa idalom sa Department of Education, no? Pero ini siya nag-frontliner, ini siya sa mga check-up points, mga kaksyon. Aksyon Hotline. Nag-resign and nagnegosyo. While nga napaidalom sa ECQ, GCQ ang probinsya kag Bacolod, ini siya padayon nga nagnegosyo sa sining mga utanon kag iban pa, essential goods, foods kag iban pa. So may ara sang travel history diri lang sa aton iya sa Negros Occidental, Bacolod kag tabok nga mga probinsya. Aksyon Hotline. Nag-positive ini siya. Now check na to karon dayday to sa inyo liwat, mga kaksyon, taga Barangay Takuling. Ining nasambit iyang patient number 14 para at least may diya kamo karon kag ano dapat ang aton sini mga steps nga himon
But according to Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sa Interagency Task Force Bacolod, hindi ini maka-epekto sa pag-modified sang GCQ nga mag-uumpisa na sa Hunyo 1. Action Hotline. Kahapon, abi pagwa nga nag-positive ini, ang lagaw nga chismisa na naman Action Eden, disgrasyat tani, imbis nga modified GCQ, kita do masaka naman tani sa GCQ, di kaya may nag-positive naman kita. Action Hotline. Wala ina sang kamaturan. In fact, according to the Vice Mayor, manaog itiya sa modified GCQ sa Lunes, kaya hindi man dapat gid ka kulbaan ini siya. Asymptomatic ining biktima sang COVID-19 makaksyon, together with her tinawo and family, na restrict na sila karon na check ng lugar nila, hindi lang sila na magguwa-guwa, dira lang sila anay, pilo ang area nila, ang street nila, bukas lang iya. Kumbaga sa compound lang sila anay home quarantine. Action Hotline. Sa iban nga balita lokal mga kaaksyon, i-check na karon abi si Councilor Wilson John Gamboa Jr. sa Dianio kay way patakatapos inaaway sining COVID-19. But si Councilor John Gamboa Action Oliver mapaudit na sang kagastuhanan sang syudad kung pila gid kunong gingasto sang syudad sining COVID-19. Action Hotline. May mga pilang expenses ang syudad, daw may banta-banta to sa mga 400 million pesos na kuno ang napagwa sang syudad, pero diin nagkanto. Action Hotline. Sadya gini. Si Councilor John Gamboa, kagabi na interview nato ng Seneco, ginexplikar nilang pagsaka sang bill mga kaaksyon, pero si Councilor John Gamboa gusto niya ipa-explicar gini sang tulid bla sa konsiho na mga bayman lang sila, kay kadamo gid sang reklamo nga pagsaka sang bill. Kagabi na intindihan ta naman to, although may mga teknikalidad nga medyo madalom siya, pero kabalo ko mga listeners aton last night nakakuha na, pero kung na-miss ninyo kagabi, pwede ka maka-open da sa aton sini nga Facebook online sa Action Radio. Check nyo the explanation kung nga nagsaka ang balayran nyo sa kuryente. Action Hotline. Ang iban nga balita lokal maka-aksyon sa Lunes, balantayan man because nga ang pila ka mga transport organizations diri sa Bacolod kag Negros, may mga plano sila sa pag-rally protesta. Pero gina-check pa nila kung paano ini-plastar because nga bawal ang mass gathering mo, no? Ginabawal pa ni bisan sa modified GCQ na kita. Diba si magkaladakpan kamo kundi entonces gan. Action Hotline. And iban karon nga balita plastar nato na sa aton sini nga pagpangalagan diri sa Bacolod. I-check taman karon ang aton sini nga Philippine Coast Guard, ang DOTR naton kung kumusta ang biyahe sang eroplano kag sang barko sa Hunyo 1, no? Ngati amat-amat na nga magbalik kita sa maayad-ayad nga sitwasyon or new normal ang ginakabig nila diri. Pero si Mayor Bing Leonardia and iban pa nga mga opisyal sang probinsya nagahingyo nga i-hold anay ang pagbiyahe sa aton siri dagat kag pangkahawaan nga mga sakayan or salakyan kay mas i-prioridad suno iya kay Leonardia ang mga OFWs nga magapauli anay diri sa aton. Action Hotline. Ako pabor ko na kay para masigurado naton ang ikaayong lawas naton. Kay tikon mag-open na ning flights karon kag ang biyahe sa mga barko ta province to province abi why na ni quarantine di paano tani sila masagang man. Tikon carrier ng iban karon disgrasya gid. Action Hotline. Sige, balikan tani karon mga balita lokal, hintok lang ko gamay sa nasyonal, ari na kayo man ko aga pa or kagabi pa nabukaran ko na ni. Doon nagtaas man kilay ko sini. Action Hotline. Kuning isyo subong nga kung pwede i-hold anay pagbukas ang klase on August 24, no? Hindi anay magklase abi because nga way paginta sang bakuna. In fact, the president naghambal, wala vaccine, wala klase. Action Hotline. Pero explanation niya sang DepEd, sa may mga ara kita sang alternatibo. Kangay sa tong ginamention naton always diri nga mag-home study ka, modular. Ang iban diri online, pwede man sa radio kag sa TV, no? Amo nang apat sa paghangop naton nga ginaduso karon sang DepEd. Action Hotline. Sa din mga kaaksyon nga ining ining nga mga alternatibo sa prangka nga istorya puwerti jud kalisod kung sa Bisaya pa. Action Hotline. Kay sa TV kag radio ti maput up ka pa. Wala man tadiya sang community radio diri. Undi way man tadiya sang PTV. Way man tadiya sang government television nga makalabot sa komunidad naton diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Action Hotline. According to isang DepEd region nga maput up pa sang radio para nga makahingagaw nga
ipapamati sa mga kabataan ta por tilisura jud no. Action Hotline. Kon sa mga online naman kita parang kang istorya, ako nag-star ko di sa isa ka lugar sa Bacolod, did spot gani mo. Wala gani isang kwan, wa isang signal sa internet. Tiari naging ko sa Bacolod, how come or how much more abi sa iban pagid nga mga lugar abi. Action Hotline. Nag-check ko gani sa PLDT, sa Globe. Way pa sila mga linya gani nga makakadto sa mo nga lugar ho, muni mo na ti paano ka na maka-internet. May mga wireless man sa mga wifi ti pigado man ganing kwan, pigado man ang ila sining signal. Action Hotline. So, medyo may kabudlayan ining pagbukas sang klase, although nga luyag sang Department of Education nga hindi ma-delayed ang pagtuon sa mga kabataan, mga kaksyon. Action Hotline. Kagabi, may nabukaran ako nga balita, I don't know kung Action Eden nakabasa sini, nga si Department of Education Secretary Leonor Briones Action Eden may plano nga magpanghatag sang laptop sa mga estudyante. Action Hotline. Do ginaswang ako. Action Hotline. Siya sa mga kabataan nga hindi mag face-to-face abi. Sa plano ko pa nagtagan tani sila tag isa ka laptop ano. Yung reaction sa publiko, hambal to sa isa ka ginikanan Action Eden. Siya bata ko ga eskwela sa elementary, 4 kibilog, 4 laptop ko ha. Action Hotline. Hindi ta gani makapatadlong sa mga blackboard tanga busluton mamang provide pa kita ka laptop da. Action Hotline. Hindi ka na katag-chok na sa mga maestrada. Ang maestra pagabakal personal nila gani nga mga bullpen da, mga tag pati laptop. Action Hotline. Doon di ka na itiya kapapinta da kung lasang brigada, eskwela nga ibulig ang mga private institution. Abi, like Action Radio, nagabulig kita yearly na to nga programa. Doon di ka na kapapintang eskwelahan da sa mga bangko. Doon di ka mo gani kapakwan, kapatadlong sa nagkalabali nga mga bangko. Da mahatag pa yung laptop ang dipedo. Action Hotline. Abi padalmen nyo na anay, hindi ta magpinataka kay gahatag kamo gamo sa utok sa mga ginikanan kag pumuluyo. Action Radio. Ay sus ko, gawaka lang ni sila hambal sa iban, ering tigulang yun do ga mga. Action Hotline. Sige, basta may laptop, bantayan ta na ha. Di ko mag-amo sina nga hindi ko no maka face to face sa mga kabataan kay ginaba. Siya man ni mismo naghambal si Briones nga mabukas ang klase ta basta way lang idya face to face kundi ini mga alternatibo lang idya nga 4 ang sundon ta nga hindi lang gid tayo makapadulong sa eskwelahan. Action Hotline. Hindi ko nisipon tagid tanan karon nga hindi ya maga face to face katilaw niya laptop. Bo tanan-tanan ni may eskwela mo. Ang pamangkot dire hindi may laptop na. Anong i-load na nila da? May mga internet ni sila ang mga puloyan. Ang iban gani dira, haluson gani makakaon sang 3 ka bisis sa kadlaw, ibakal pa nila load sa internet da. Action Hotline. May kondire ka sa Action Radio kay kada bulan may 200 kay mga load. Action Radio. Kaladlawan maning obra sa DepEd man. Ang mga manunodlo naton nya matrabaho lang ni sila iya. Masunod ni sa mando sang DepEd. Pero ning obra ni sa DepEd subong yun og pagarot pagid. Action Hotline. Nagareklamo na tagani nga way tay panghatag sa mga food pack sa mga kauturan ta sa COVID-19 nagkalagot ban, mang-provide pita laptop. Pilang laptop subong nga ni pinakabratok sa GM? 15,000, 12,000. Butanta mo na, pinakabarat na. Gay ko ni Action GM, isulat ni ko na Action GM sang pinakabrato, abi dalam biyo, pinakabrato subong nga laptop pila abi. Butanta be, para kay Action GM sa god nimo. Pinakabrato ara sa 10,000. Barat na. Action Hotline. Di sana nakaturo, karbaw ho. Di pa nagtag mo na iya. Lantawan ta niya. Daw kayo home, tatan ni. Action Hotline. Ti kita mong iba naman niya. Akon bata, Dexon Bray, 3. Ti dapat 3 man di laptop ko. Action Breaking News. Action Hotline. Doon di ko move on sa kamon sa dingang sitwasyon. Ang DOH, mano nagasala man Action Eden, no? Kay nagligad nga adlaw, ang ila sini nga report naglabot sa 509, no? Ang panibag-o nga subong gani Sabado sang Huwebes, Huwebes. Nagwa sa ilang report nga ang panibag-o iyang positive kay nagdugang iyang numero sang COVID-19. 509 mga kaksyon. Action Hotline. Sa diin pagbasa iya sang publiko,
Purti mga reaksyon sa publiko saan mag-inano na ta sini nga ang umulbo ini galayon na 509 na ini. Action Hotline. Ano ba lang natabo siri sa aton? Ba may bisita kita oh. So, daligid lang kay ipag ano karon taga-angon na sa time. Action Hotline. Nag 509 ang positive mga ka-aksyon sang ligad nga Webes, Mayo 28, no? Mayo 28. Now, ang reaction sa publiko grabe sa kululbaan ti maklase patane, mabalik patani sa eskwelahan. Ano mga tracing nga ginahimo karon paano ini? Action Hotline. May ara sang explanation kag justification diri makaksyon ang DOH, no? According iya sa Department of Education, last Thursday ang matudtuod nga nag-positive action Oliver nga nagdugang 109 bilang hindi 509. Action Hotline. Siyang 400 to mga backlog to. Oh, kung sa mga Bisaya pag i-backlog naman ka daw. Action Hotline. Sa backlog ato, amo to ang mga results sa nagliligad nga mga inadlaw nga sang Huwebes lang gin-present. Ari man otro man yung taga DOH man o ginaway man ginatadlong bala mga reports nyo da. Action Hotline. Amo-amo na lang gining trabaho nyo nga maghatag report sa publiko to inform the public para aware man kita aw sa mga figures nga sinala patamo niya. Action Hotline. Ting pamangkot di karon mapati ahin publiko sa inyo sa justification nyo. Amo nang dako pamangkot da. So dapat formalo na ton. Ang pinakalala pagidiri makaksyon kay nga aman sang kagabi nagwa ang panibag-o naman nga report sang DOH ti sobra na libo pagidyo ang nagpositibo mga kaksyon sining COVID-19. Action Hotline. Nagsaka pagid, no? Nagsaka pagid gani sa libo ang nagduga nga positive. 900 plus na karon ang nagkalamatay. Action Hotline. Please lang ang accuracy ginakainanglan naton, no? Sa mga aton nga mga opisyal sa gobyerno. Labi na gina paghandol sining kaangay sining nga sitwasyon nga ara kita sa kahangawa bangod sining tuman kadelikado nga si COVID-19. Action Hotline. So, gin-justify nila nga hindi 509 kundi 109 gid lamang. Ang 400 nagligad pa to kunong inadlaw. Ti 400 no na-present nyo na to. San nyo na gin-plaster ini. Action Hotline. Amo lang gin pabati ta subong sa publiko kay ang iban to porting waras mo inano na ni do kakululbaan na nihaw. Do kalit lang inig timbuok yang kadamon sang positive. Tinagingagaw man DOH sa justify sang ila sini sala nga information. Action Hotline. Bisan ano niya justify balay backlog to muni mo na way tulabot ti tapos na yung damage na buron nyo ng utok sang tao kag ginpakulbaan nyo ng mga tao. Action Hotline. Hay nako, last 8:21 Action Radio Philippine Standard Time. Action Radio. Sige, unahon ko lang ni Action Eden. Unahon ko lang ang patrol kay para may connection ba sa aton explanation diri sa COVID-19. Ang patient number 14, no? Diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon nga nagwa ang resulta niya sini kahapon nga adlaw. Ini siya ang nagpa-swab test ini siya, no? Sang last May 22 mga kaksyon. Last May 22 mga kaksyon. Nagwa ang result niya kahapon, no? May 29 sa din ini siya ang nag-positive sining COVID-19 mga kaksyon. Action Hotline. I-check na ito labing patrol kaya ara sa area subong pero way sa tuya sa sulod gid mismo lapit sa compound adjacent lang ni sa Action Alvin Grava. Action Alvin, good morning. Alright. Yes. Action Bray ang patrol. Ari diri dampe no sa area naman Action Bray sa lugar mismo ni COVID-19 patient number 14 no. Sa aton sini na Facebook live Action Bray makitan diri ka provision nga kon na Facebook live Action Bray. But anyway ari kita mismo diri Action Bray no sa lugar mismo ni COVID patient number 19 rather 14 Action Bray. Ang sitwasyon diri Action Bray ang diferensya gikan diri sa main road Action Bray kag sa Sininga Street pwede ko na ni-mentionar ang Street Action Bray di na. Pwede gid kay kagabi na mention na ni Vice Mayor Elsen Familiaran kag ni Councilor
and Kapitan sa Barangay Takuling, Lady Gles Gonzales, Action Alvin. Yes, Action Bri, from the main road, sa may Memorial Road, ang maning main road nila, to sa Sininga Street, ang Maple Street, Action Bri, duha lang gid, ikaduha nga balay gikan sa Bangga mismo, Action Bri, pasulod mismo sa Maple Road. Sa diin diri mismo napahamtang ang puluyan ni COVID patient number 14. Sa sagwa Action Bri, makitaan man diri sa aton sining Facebook Live ang salakyan ang ginausar sang sining pamilya, pero ginbutangan ini Action Brian sa police line. I see. May police line diri ang ining salakyan sa sagwa lang Action Bri, pero you can notice, or if you would notice Action Bri, wala sang police line along the along the road. Pasulod ka sa Mapol. Only ang isa duha tatlo apat ka baral nga gin ko lang ni Action Bri, no? Gin butang lang sa dalan para mabutangan sang police line ang ining salakyan nga I think brown ang color ni Action Bri. And sa atubang sini amo mismo ang puluyan ni COVID patient number 14. Now pero ang ila sining silbing Father Action Bri medyo taas gid man eh, no? Taas gid man ni Action Bri, pero may mga tanom sa sagwa. Kagina pa naton ginalantaw kung bala may mga salakyan nga nagasulod diri. May nakitaan kita diri Action Bri ngayon kasulod. I think hindi ni siya aware nga ari diri mismo ang puluyan ni COVID patient number 14. I see. Nagalabay lang ugalin, no? Pag, pero sagwa man siya sa police line, Action Alvin. Sa sagwa man siya sa police line, no? Pero ang again sa nasiling tana ang puluyan mismo ni COVID patient number 14 is ikaduha nga balay sa tuo along Maple Road, Action Bri. And ang sang nasiling tanang sitwasyon, may kagina pag sulod lang nato Action Bri, na mangkot man kita sa mga tricycle drivers. Kung bala nagabiyahe sila pasulod man sa Maple. Kung suno siya nga kung ara sa punta, way na sila nagalabay sa puluyan ni COVID patient number 14, kundi sa piyak sila nga dalan malabay pakadto sa destinasyon. Pero kung sa uruunhan ayon sang puluyan ni COVID patient number 14, they have no choice kundi idulong, pero aware sila katama sa sining sitwasyon. In fact, may pila ka mga pumuluyo man diri Action Bri, atong sining pamangkutan more or less mga 100 to 200 meters away from Maple Road. Kaya kita sulod sa Action Bri, no? Okay lang. Kita gagawa for the meantime, no? Kaya ang sitwasyon diri Action Bri kay pasyado kalapit gikan sa main road. Ari gani sa aton sining Facebook Live gani Action Bri, may nagalabay pa di sa kababayi, pero nakasuksok sang face mask. Ang kalabanan nga nagalabay diri Action Brian, ang mga pumuluyo nga nagapanglakaton gid lamang, pero tanan nakasuksok sa face mask. Pero once na nakalabot sa sining street, dasig sang ila sining paglakat Action Bri. Pero Action Alvin, ang inang lugar may damo siya katupad, Action Alvin, no? May mga kaingon siya. Yes, Action Bri. Actually, damo ni mga tupad nga balay diri sa tubang manggali diri Action Bri. May mga pader manugalin. Kasi may arang kalabanan diri, dagko man ng mga pader diri Action Bri. Damo man sa mga tupad diri balay kay wala sang bakante, wala siguro nakita ko diri Action Bri sa ako nang pag-usisa. Tupad ng mga puluyan pero subdivision ini, no? Dagko ang mga pader sang nasiling tana. In fact, sa aton siling sa may pinakabangga mismo kay sinakabangga sang main road Action Bri, dagko man ang mga pader diri mo. Then how much more dito sa puluyan ni COVID patient number 14. Action Bri, no? Medyo kuan siya ng taas man ang sini nga pader. So in short, Action Alvin, wala gid man ta dapat sang kahangawaan ang sini mga kaingod dira bisan na nagalinabay kiti medyo layo-layo gid man sa dalan, provided nga sila may mga face mask lang. Kag sulito naton, according to Vice Mayor and Chairman sang IATF kagabi, asymptomatic ini siya, meaning wala sang may ginabatsyag Action Alvin, ano? Galing ginpaidalom ini siya sa swab test kati sa nambal tanangin frontliner ini siya. During the time nga masibod pa to ang ginpaidalom kita sa ECQ kon Enhanced Community Quarantine. Pero nag-resign ini siya si dalom sang Department of Education. In short,
Isa ni siya ka registered nga Nurse Action Alvina, ini nga babayi. Nag-resign ini siya kag nagtutok sa negosyo with his or her family sa mga negosyo nga mga goods, mga essential sa business nila. Ining mga utanon, kagiban pa. Wala siya sang travel history halin sa iban nga pungsod, no? Amo ning Botsilingon, pero may travel history ini siya around Negros Occidental kag sa paghambal ni Vice Gabino nakatabok ni siya or ni Councilor Gonzales nakatabok sa Iloilo, nakatabok man sa Cebu province, no? Oo. Yes. Oo, hambal nila nga ang nakatabok ini siya kay tiway may biyahe. Suliton ta negosyo niya pagkaon. So pwede sila makatabok Action Alvin, ano? Basta foods ang negosyo. Action Alvin? Yes, Action Bray. Basta essentials pwede makatabok, no? Aha. And ang amo ni ang gani Action Bray, ang sitwasyon diri nga mga tao gani kutob sa mga tao nga nagalabay, nagapanglakaton gid lamang sa siling na medyo madasig-dasig ang ilang sining pagpanglakaton. Ang sitwasyon diri mga tao nagasuksok sang face mask, pero face mask Action Bray, libong wala na butang santang. Baka may tabon gid Action Bray. Dapat lang. Oo. Ang connection Bray may tabon ang ila sining baba, may tabon man ang ila sining ilong. Now amo na ang mga tawo nga nagasitwasyon diri. In fact, ang supat sining balay ka ginaluyag kun tani naton palapitan. Galing kay ti tupad sining balay Action Bray nakapagwa bala nakasuksok man sa face mask. Galing kay ti more or less mga 25 meters man no Action Bray. Sige lang intindihan nato, no? From gikan sining main road. Kag ginamara pa naton ginalantaw Action Bray bala basin bala may tao nga maggagawa sa sining puluyan. Galing kay subong Action Bray wala sang tao nagagawa, wala sang pulis again, wala sang pulis nga nagabantay sa sining tinion. Abi ko gabi may tanod may pulis kay mo matong palayag sang ni Kapitan Gonzales gani. Buhay man ko sa minakitan diri nga barangay Tanod Action Bray. Galing kiti disiplinado naman kita. Sino man bing gusto magladay-laday da nga mo ni ka delikado si COVID-19 Action Alvin? Gani man. Budlay man niya. Kung tanod matiner depende man Action Bray para mas maayo kun tani nga miara gid pulis kung tanod nga nagbantay diri mismo sa lugar. Galing kiti ang ining lugar ni ukon na puluyan ni COVID patient number 14 again ginalabayan sang mga tawo nga nagalabay along the main roads. Kay diri sa main road Action Bray may mga apat ka mga streets, no? May apat ka mga streets o kung anong ka mga streets pakadto dito sa may bakante nga lote sa uruunhan ayon sang main road Action Bray. And again sa nasiling na may salakyan diri nga ginbutangan sang police line, ginbutangan hindi lang sa isa kundi duha pick up kag ang auto mismo Action Bray. Pero why da may nabutang I'm sorry Action Alvina, may nabutang na nga signage abing patient number 14 ini wala man nabutang. Negative Action Bray. Basta police line gid lang. Oo, police line. Police line na gid ang ginbutang kag ang magluwas diri at least ang baral bala for safety man sang salakyan kay kumuara mismo sa kilid mismo sang dalan in front sa puluyan mismo ni COVID patient number 14. May nagapamangkot diri sa aton actually last night na mention ini ni Gonzales nga ang iya sining pag-process sa negosyo niya ining patient number 14 naka-delivery ining election Alvin, no? Otherwise sila stall gid nga naga-negosyo sila sa market abi nga dira sa mabinakal waay. Delivery nila kay medyo dako-dako ning negosyo nila kumbaga kung sinong gina-delivera nila sa mga Libertad, sa mga Burgos, why na sila stay da nga may store gid sila or may store gid sila. Action Bray, no? Galing ato mga tawo niya na-expose gito sa mga nag-delivera niya man Action Alvin? Yes, correct Action Bray because we have the information man kagina kay ang sa tupad sa puluyan abi ni COVID patient number 19 may ari man diri sa piyak diri nga balay man Action Bray nga tupad niya mismo balay palapitan kun tani nato galing kay siya mismo pag hindi lang gid kay mabudlay kay tupad man sa balay mo magluwas diri at least sa diri ang seguridad min mismo, no? Nga ginalantaw man hangsang dali lang.
Si Action Alvin kay Doga tumbo baliskad ang tingog yan. Action Hotline. Action Alvin plastar gamay. Tawagan tabi liwat kay do naglimutak na to do kalain matiyan. Action Hotline. Na sobra pa to sa COVID-19 ang igo niya. Las 8:32 ginapamatian naton subong si Action Alvin Grava naga live report sa ulonhan lang sa puloy-an sang patient number 14. Why kita rin sang malayan ng intention ko dito inform the public kung anong situation sang lugar. Aside from that, why nagin man kina-divulge naman gani ang street sini or street sang puloyan niya. Ang why naton gin-divulge diri ang pangalan para sa iya sini nga protection. Action Alvin? Yes, Action Brian. No? May naminsan naman ganin sa ato ng pangalan ng gati State Action Brian. No? Hindi gid lang yung pangalan. Although kagina bala sa pag sa gawa pa lang sang subdivision, may nag-mention na antes kita nag-kadto diri. Sila mismo nag-hatag man sa aton sa precaution. Medyo palayo-layo lang sir kay iti medyo malapit-lapit sa dalan, especially kung ara ka sa Sininga Street, more or less mga around 25. Pinaka-kuan lang gid Action Brian 25 meters ang gid no kay isa duha ka balay gikan sa Bangga along the main road. Why dapat sa kakolbaan kay ti according to DOH gani si COVID-19 kan transfer lang dito sa tao kung naka-shake hands ka mo, naka-atubangay gid ka mo nga nag-alalasik ang laway abi or kung ano nga sitwasyon dirati magamo na distansya 1 meter away man lang ganing distance na ginaang distancing bla social distancing pero aside from that kung kinanglan ginaton nga mas aware pagi kita ti palayo-layo lang gid Action Alvin amo nang pinaka Action right. Amo nang pinaka-importante man dariyo may isa man gi kuan diri nga naglabay way man suksok pa ismo siguro. But anyway Action right amo nga sitwasyon diri no sa area sa Rosario Heights subdivision barangay Takuling diri sa siyudad sa Bacolod Action right and we have the information ikaduha na ini nga sitwasyon gikan sa una nga patient ikaduha nga patient which is patient number 14 diri man sa area gyapon sang Rosario Heights subdivision barangay Takuling. Kaya tinuparay na sila mo. Yes, Action Brian no. Sige. So, ano nga sitwasyon diri sa area with Action na Nani Kiraw, ang ka-action nyo, Action Alvin Grava. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Salamat Patrol, Action Alvin Grava, Action Nani Kiraw, nga rasubong sa area dira, ano? Suliton ta, way sa dapat gid kahangawaan ng aton sining kulturan, kay tinasecure na ni sila gilayon. Pero tikon sino man to nakasalamuha nila, hoping why ini naka-transfer asymptomatic ini siya nimo. Suliton ta according to the World Health Organization and DOH Secretary man na Francisco Duque III nga ang asymptomatic nga COVID-19 patient hindi makatransmit or makapalaton sa iban nga tawo kabay pa. Action Hotline. Kay kon mag-inamo sina makatransfer sa abi sang ginabatsyag niya ting duaya patudan ka tawo ang pamilya niya da kung sa lisin o pag itong iya sinina tubang bauti halos lakta na gid so kabay pa nga wala. According sa study way pa ko na. Tislamat gid. Action Hotline. May naga-question diri kon nga ang police line ginbutang dak hindi man kriminal. Gusto man to no. Kay mga police line nga yellow line na bla ginabutang ni sa maginlothang sang may naghikog kun ano na lang ti pasyente niya gani mo. Police line butang mo. Action Hotline. Pero action na yun, di ba kakanto ka to sa Banago, sa mga sabis na, di ba? Police line man ginabutang. At sige lang tot kabalo man tang hindi man ni crime, hindi man niya kwa na, i-assume ta na lang niya nga protocol na sang PNP para, actually tinutuyo sila, hindi buot silingon niya kriminal. Ang tinutuyo sila nga ma-aware ang public nga hindi ka mo dira. Maglabay, hindi ka magstay dira kay may police line. O mala nang tinutuyo, way naman si iban nga malayan. Ngayon kititanda man yung mga listeners na mo. Yung police line na hindi mo na Action Hotline. Last 8:35 mga ka-aksyon sa aton nga pagpangalagad. Pagbalik na dugay-dugay, ari na. Amat-amat na gwa ang aton sining official diri sa siyudad sa Bacolod. Kay tinag-amat-amat downgrade ang aton man sining community quarantine mo. From enhanced community quarantine na modified ECQ kita nangin GCQ. On June 1, ma-modified GCQ pagid kita. So amat-amat man nga nagiginawa ang aton sining mga konsihales, mga ka-aksyon. Action Hotline. Ang aton botsulingon diri, gusto na ni Councilor John Gamboa Jr. nga i-audit kung pilang kagastuhanan sa Bacolod sining COVID-19. Action Hotline. Abilang tawon tagid big karon kung anong ding ginapangita ni Councilor John Gamboa. Pero mayo man na at least balaan ta kung pilang gasto di nagkadto
kag ano mga resibo. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital,
at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Action Radio Philippine Standard Time, las 8:51. Action Hotline! May aga lang sa kay Manjo B. Arniho, Action na Bray, good morning. Monitor lang ko no sinimat tiniyon, solo parent nakakuha ayuda sa barangay kag naka-avail man sang SSS nga subsidy. Kag sige work niya pwede na siya mareklamo sa pulis. Kay gapasikat siya nga damo nakuha niya nga ayuda. Pwede gid ipa CIDG mo, ipa PNP mo para lang gid nga maimbestigahan. Action Hotline! Si Andrea naman niya Amanda Jaime naga-monitor man, si Kairos Flaki naga-monitor man. Be safe everyone, salamat man. Wilson Tihidor, good day mga ka-aksyon. Nano ni ang bill sang siniko man tani wala bill ang March 8 kay wala reading. Dapat wala man bill kay gintingob man ka siniko sa April na bill. May bill kuya March nano ni man. Kagabi ko naka-monitor ka may marsogid kay may ara tos lagin plastar kagabi. Action Hotline! Kaya hindi pwede nga wala gid sang bill kay gagamit Si Philip Laurente mayong gabi kon may aga digna Ilangos Gasalao naga-monitor man.
si Madam Roger Herba Hicaro, hindi pa preparado ang DepEd. Gani man. 3D Gayares, naga-monitor man. Sir, ang laptop para sa teacher, ang tablet para sa students. Hi. Laptop para sa students, yung ambal ni Briones. Action Hotline! Si Flo, sir, naman niya Ponce Magrel, naman niya kadlaw lang ko di. Sige. Si Lorsky Didolo, naga-monitor man. Geoffrey Gayaran, naga-monitor man. Mary Ann Jirel Pailden. Salamat, git. Naga-monitor man Jose R. Espelita. Salamat, mga pita. Salamat. Okay, Vicente Gatilogo. Salamat sa pag-monitor. Kamang budlay sa apelyido, no? Action Hotline! Si Madam Macing Guay, gani naga-monitor man si Matinion. May nagahambal di gani nga hindi ganita makadugang sang libro sa eskwelahan para basahon kabataan tama laptop pa ta. Action Hotline! Ambot, di ba si COVID-19 Action Eden labay man lang ni, no? Maybe next year basi mabalik man tas normal ti nakapanagdag na ta laptop, anong tanang laptop pang bawion ta na? Action Hotline! Ay sus ko, pilagi ng income kung maka-provide laptop Action JM, how? Kung pilang income sila, dako-dako man. Action Hotline! Gayuhom ko sa laptop, pero alariyo Kung subong, kada LGU makaksyon nag-provide sang mga subsidy, no? Food tax kagiban pa, sa mga kultura naton nga piktado gid sining COVID-19. Action Hotline! And ipa-on-air lang. And ining ginatawag naton blang may aras ang ayuda halin sa barangay, halin sa syudad, kag diin-din pa, no? Pero sa Bacolod, hindi malikawan nga hindi mo natago sa inyo, pero tinagtaganay man din. Action Hotline! Pero amo na si Councilor John Gamboa Jr. gusto niya i-check kung pila gidla ang napagwa nga kwarta sang syudad kag kun diin ini nagkalalato. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, we have Councilor John Gamboa Jr. Sir, good morning. Maayong aga, Sir Brian, maayong aga. Aha, hidla mo ta sang imo sini mabugnaw nga tingog, Councilor ba? Kumusta, Councilor? The self-imposed quarantine. Aha, timayong gina. Padayon nga nag-obserba sa pangabay sa gobyerno nga stay at home, save lives. Aha, pero padayon niyang trabaho biyapon being councilor sa Bacolod. Yes, attend ako sa aton nga sesyon. Sima-simana, kada padayon nga nag-upod man sa pitang nga ginaobra sa aton lokal nga gobyerno. Aha. Oo. Councilor, na-mention mo while ago sa off-air na itong istorya na may arak ka plano to check sa expenses ang sa city siring COVID-19 na Councilor. Ano ini siya? Okay, inang manifest ko ni ang ining tindog sa nagligad pa yung sadtuan ay balang studyoan na to kung mag-extend kita ayan sang isa ka enhanced community quarantine, no? O kung magsaylo na sa ginatawag na to nga general community quarantine, isubong modified. Ang purpose ko sa tayo abiyan na Brian, para balang pag kita abi nga mag-arrive sa isa ka maayong desisyon, no? More well-guided decision whether i-downgrade naton o kung i-upgrade na naton ang city's quarantine. Dapat may balanan naton ayan, may balanan naton ang status ang aton nga pundo. Sa akon nga sumadaya Sir Brian, may sobra na kita mga 420 million nga pundo nga gin-appropriate o kung gin-budget naton sa sining pandemic.
sa 2 lang ka bulan ha, sa sunod sa 2 ka bulan sa akon niyang accounting ha, personal. Kasi ginupdan ko man way man kuya da siling nga pamalabag sang pangabay sang aton na city officials sa aton nga mayor na mag-appropriate kita nga daan budget para sa sining pandemic. So isa subong ang akon niyang nga suma maara na kita nga mga 428 million nga partinisir parte sa sining nga COVID. Now, naalaga pa ngayo kita sa audit kay para mabalaan naton kung sa sining nga pundo pila pa ang pundo nga nabilin. Pila ba ang savings naton da? Pag pila pa ang pundo nga pwede pa naton i-disburse o kung gastuhon para naman sa mga palabuton naton nga mga utang sabi ni second wave, ni third wave nan. Ang preparasyon bala naton ipreparahan naton. Kaga of course dala ina silin ko Sir Brian na i-account kag inventory naton ang aton kapasidad in terms of sa number of beds, availability sa mga medicine, sufficiency sa mga equipments, number of ICU beds na amo na silin ko antes kita magsiling manaog na kita o kung magsaka pagyapon kita sa isa ka quarantine. So para sa akon mas mayo nga guided kami antes kami mag-desider. Okay. Sir, sin ining 428 million nga gin-mention mo, distributed na ni siya or may nabilin pa? Namo na ang ginapamangkot That's why we need an audit. Lalabot hindi lang ko yan nila pagmalisyahan kasi in the first place requirement manini naton sa aton sa aton gobyerno na dapat i-audit kag i-account naton because these are all public funds. Liquidation. So liquidation. But again, muna suling ko na wala naton mabalaan kung pila pa ang nabilin kag pila pang inugasto naton. Ang sa akon lang yan ay baluan, may 428 million na kita, suma total ko abi, personal, na budget o kung appropriate. Kita ko na nga pundo kaayo. Ang manifesto mo ni Councilor na address ini sa audit department mismo? No, to the whole members of the Sangguniang Panglungsod. Ito manifest ko man okay. Yes. Kaya kami ang naghahatag resolusyon mo sa pangabay abisa nasyonal na padayon kita nga magapabilin as ECQ o ma-downgrade na kita to GCQ. So kita kami mga sangguniang members ang nag-aayo na sa National Interagency Task Force. Amo na kung ginatagaan kita nila likwa because may pangabay halin sa Sangguniang Panglungsod. I understand ang imo ni transparency malang ni imo na to the public no nga may ideya sila nga ti amo ning nagasto ginaton tanan-tanan. Kaya after all ini si COVID-19 pasalamat kita sa Ginoo na-contain gid man siya pero gusto naton hibaluon Councilor kon may kwarta pata no? Correct. Yes, importante na kayo mo kasi may nag-ahatag sa aton, may nagatunar sa aton, may nadahatag man nasyonal na grant sa aton so dapat i-account naton muna pala kung sa isang mamalisyan kita nga doga nagayuhom na kuling ko ano naman yan basta mamalisyahan to ni si Councilor Gamboa nga rin ako nagumpisa na siya ho. No. Klaro man kayo sa mga I agree. I suppose na ang tanan ng mga public officials are accountable to these public funds. Yes. So hindi kita pagpadaan nila sa Malaysia kasi obligasyon man nila natin. Even case may ara sang unliquidated pati ikaw dalahig ka man di Councilor no? Yes, correct. All public officials will be accountable. So anong of course nag-disburse ang nag-implement nag-enforce din na yamo ya pati speakeron naton ang chief executive kasi sila ang enforcement mo kasi sila nga piti ang implementing agency mo kami ati kuan mo lang kami power of the first mo lang kami nag-disperse mo lang kami pag of course legislative kami hindi man kami frontliners na magsagay ka pato nga I hope you understand nga kung
iban natin ng mga konsyal, way man nagalibot, kaya hindi man kita frontliners. Way man kamo task abida, nga ginhatag ang alkalde, abi, no? Yes, correct. I hope they understand. Of course, the least that you can do is to stay at home because ng pagpabilin abdi sa panimalay mo, wala labot na ginabuligan mo ang pagsalba sang kabuhi, kundi para sa akon, isa man ina ka-charitable na act na pagpadayon na nagapabilin sa panimalay kung wala ka man lang siling ko tasking or obligasyon nga ginahatag sa aton nga mayor. I see. Okay. Pero sa imo pagpulapanilag, abi, din man guro matago sa imo, ang actual abi nga tagtaganay kapag paggamit sang pondo sang gobyerno. So far na gamit gi man nato ning 428 million, Councilor, sa imo lang ya ko galingon nga paglantaw sa pag-audit mo ya ikaw. No. They have to account for that. We have to ano mo lang ako now may mga reklamo kita nga may nagdaton donations sa tingati inaangkon niya sang iban. So hindi na naton na ibalaan kung ano yung pundo nga ginpatiniser para lokal. Ano yung donation sa ganun yung national. Yes. Kasi namo sa mo but we have to take note, Sir Brian, na almost 1 billion pesos na ang pundo nga ginpatiniser both from the local and the national, diri lang sa syudad sa Bacolod. Yes. Ako na nga pondo sa duwala ka bulan, including some social amelioration funds o program. Yes. No, so matotal na, that is almost 1 billion in the span of 2 months. Ako na mapundo mo na kung nga ipa-account na natin sila. Klaro ho na, ito na 1 billion almost ang gina-mention mo, Councilor, ha? National and local budget na na. Basi matingalan, sa karon ang sa local ang ginamuno mo, 428 million gid lamang para maklaro tani. Basi sumala lang pag-intindi nila. Plus 500 million plus of the social amelioration program funds na ginatag man sa aton. Paagis LGU. 588 million or 548 million. Do dira to dapit mo, no? Kung madumduman nyo. Yes. Nga paagi sa LGU. LGU, yes. Okay, so LGU di po nang kapyot kag nag-obligate sang ini nga pondo para sa aton nga mga utod. May ara kita sa mga donations like sa mga manok to, no? May ara kita muna, dapat i-account mo na, no? Kung pila na siya. Yes. Manok, bugas. Alcohol, temo to nga ipanagtagman naton amo na kasibod sang gobyerno, no? Kay bisan pinakanubo nga sintimo sang pundo dapat i-account tagidya para hindi accountable ang naga-disburse na, Councilor, no? Well, you know, hindi man siguro up to the last cent. But at least somehow, we have a rough estimate or accounting. Ito, balokati, dati na gani sa mga donations, mga nag-donor, ang mga donors ang nag-reklamo. Na, no, nihaw, pati ang ilayang donasyon, etc. Okay. So, amo mala na. Sige. At least may idea kita, mas mayo gid man gali nga i-account ini. Kag ara ka nga nagkonti kay kun way guro si Gamboa guro basi hindi gini guro ma-account guro basi way ta kabalo sa iba naton nga konsil way naman naton sila gina way kita naga underestimate sa ilabing hindi nila ni mahimo pero salamat ni Councilor para mabalaan man sa Bacolod nun kag sigurado ko ready man ang administrasyon ni Mayor Bing nga magpresentar sinitaran-tanana sa matawhay na guro nga sitwasyon, ano? Balikan ta si Councilor Gamboa, abe. Action Hotline! Sa inyo da, Banwa kag Ciudades Negros Occidental, may Councilor man sa inyo nga nag-manifiesto na sa pag-audit man sa pundo. Action Hotline! Numero 1 kami dis Bacolod Subong nga, nag-umpisa na kita, Councilor. Yes, sir. I hope na ikuanin siya, ha? Hindi lang siling naton na idili-dali nila kay urgent ni. In fact, ang national nag-set ng deadline by May 30 ma-account na naton ang tanan-tanan ng mga pundo nga din course o paagi nila sa LGU. Oo, kay dulo ka Banwa ang padayon na pagbulig. Extension na base ang pagpanagtadanay. Dulo ka utangon pa na naton sa iban na pungsot mo. Yes, sa iban na bangko. So, kuan ni siya kung sa kwan ni blood money niya. Correct na. May bago naman gani nga kasugtan ang Pilipinas kag sa isa ka bangko. Mangutang naman taliwat para sa COVID-19, Councilor.
Yes. So in other words, this is blood money. Yes, okay. Hindi natin pagpabayaan. Hulat-hulaton tanay Councilor, anong results sa imo sining ayo dira sa lipay gid ang publiko sining ati may ara blas ang transparency nga magwa. Kiti tsakto tong imo may mga reklamo nga iban way kabaton, ang iban amo ni muna. Ti para maideya sila nga ti ay okay nagkadtugil isa mo ning mga tao. Pero Councilor, ano tong imo sining kumusta na tong plano mo man nga pa-explain karon bisan gamay lang ang Seneco sining pag-ulbos ang balayran nila sa bulan sang Abril? Ay, kadamo sa mga utod na to na ginapaagi bisakon nga nagareklamo. Na ang ilang nga billing sa bulan nga Abril doon nagtaas 3 times o 3-folds. Wow. Kung tulukon mo, kung basihan mo ang aton nga mga billing sa bulan sang Abril, nagsaka din man 3 times. So, ang akon malang tinol sa akon nga resolusyon nga plano kong ipasulod sa sining Wednesday, nga ginapangabay nato ng Seneco to explain the details. On the alleged lang ito, number 1 taton, alleged surge no pagsaka, gulpi o pagtambuok sa aton ng electric bills for the month of April or almost 3 times the previous bill records. Batian man naton sa radyo nga ginag-averaging lang nila yan sa sulod sa 3 ka bulan. O tanahon ta kung na yan, sakto na nga pag-kwenta sa aton nga billing. Gusto na. O kung sala. Man. Okay, so yung investigation explain lang nato na respeto lang sa aton ng mga opisyalis ng Seneco. Sige, hulat-hulaton tani Aryo. May ari din naga-chat sa ato na balya ang Seneco kadako gid sang bill ko no. Ti anong tanda karon kay mo sina. Pero kagabi to si Seneco nagpalayag kung may reklamo gid man sila, pwede sila gid ka padulong sa Seneco kag mag Councilor. Makonsiho sila to kay para ma-address ang ilang complaint. Amo na Councilor. Yeah, we will call for the presence of sa aton ng mga opisyalis ng Seneco. In fact, mo na itong public hearing na siya, we will do that. So, amoy ning tenor sa akong resolution to explain. So, before the members of the Sangguniang Pangunsod, or in fact, even request for a public hearing. Para at least isahay na lang bala nga para mapahayag nila sa aton nga mga opisyalis kasi sa publiko nga nagsumbuok kag nagtaas ang aton nga billing 3 times kumpara sa mga nagliligad naton ng mga bill records. Sige. With that, Councilor, salamat sa mga time. Good morning. Unless kung may ara ka pa sang gusto ipalabot sa Bacolod nun. Okay, ang isa sa ginatanaw ko subong, ginabalay ko subong na resolusyon, amulig lang ginapangabay nato ng aton ng mga barangay nga mag-conduct na sang ginatawag nato nga intensified campaign against dengue. Ari na umpisa na ang rainy season nagasugod na. Masubo ini Brian kay para sa ako ganin pagtanaw ko na bilang gasalubong bila ang tubig baha kagang tubig dagat. Gani. Ang tubig dagat, ang COVID, ang tubig baha sa babaw ya. Amoy ng dengue. So, preparahan na nato. Nakidasamo ya subong nagakalamatay kung magsiling naton na mag-igo na ang dengue sa aton syudad. Salamat, Councilor. Good morning. Salamat, Sir Brian Mayngaga. Action Hotline! Councilor John Gamboa Jr. sa Bacolod Back Action. Walaton taniya. Kano nung balos diri, sining pangabay niyang i-audit ang kagastuanan sang syudad sining panahon sang COVID-19. Action Hotline! Kag parting sa Seneco niya. Na wala ka katulog mga konsyales nato na kon Seneco paghahambalan. Kagabi, ambal sang taga Seneco, kadto ka ba to sa office nila kung may aragin man ka mo sang reklamo, observe lang kami sang face mask kag social physical distancing, para at least layo kita bla sa problema. Action Hotline! Kag ma-accommodate. Kung kagabi naka-monitor ka mo, may explanation ditong Seneco. Although nga may bulubudlay siya dapat insidihon. Pero kung hindi man ka mo nabusog kagabi sa to, pwede ka mo kapadulong sa Seneco para at least sila mismo maka-explicar dira sa inyo. Action Hotline! Sa 9:11, magabalik kita sa aton sining pagpangalagad karon digudugay, may ginapreparar kitang interview pagida sa iban nga mga personalidad para sa aton sining paghatag information sining aga. Action Hotline! Action Hotline! 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
simbanwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo magkolon kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampilikan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radio Philippine Standard Time, las 9:21. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang CL77. CL77, laging panalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Action Hotline! May nga lang kay Condrado Amante nagapamangkot sa dirisato no kon ng 3 months kuno nga way sa kabayan basi utdan. Subong way pa updanay ang Seneco kay ara pata sa emerhensya. Pero mas namigid nga mangonsiho kita sa Seneco para sigurado. Si Madam Grace Mito naman niya since ginagapataka lang ng Seneco. Si Madam Ophelia Galero naman niya RC Amalnya ang amon ganiya sa Isabelaya last month 1,500. Pag April, naghimo nga 4,000. That's why hindi na ko no doble, triple ko na mo. I-check nyo na sa Noneco, no? Sa Isabela, Noseco. Basa mo na sa nung Noneco kang muda. Action Hotline! Noseco, no? Si Linoige Anirolage. Salamat. Si Ray Jantan Villalon, naga-monitor man sa Nimetrion sa Barangay Purisima, Manapla. Salamat, Gida, no? God bless man ra sa inyo. Mary Ann Grace Mahilom, Action Brian Monitor lang kabiriya
sa tunga sang pandemic kini way mananamo na batian ang tingog ni Gamboa nga subong ga papel na siya. Anong obraya sa pandemic ka? Oh. Di kay way sa task mo. Oh, kung may ka task ginhatag si mo, hindi ka man kagiho. Action Hotline. Sige. Si Melchorita Ferrer naga-monitor man. Salamat gid. Sige. Okay, balikan Heaven. Good morning man. Balikan tang iban karon. Check na to na si Kwan, si Undok, si United Negros Drivers Association abi, no? Sir Jigo Malakad, kung anong plano nila sa Hunyo 1, no? Kay may ara sila sang ginadihon karon nga base magpatigayon sila sang protesta. Kung anong countdown sine-check naton. Action Hotline. Kadamo pasubong sa mga salakyan diri sa Bacolod nga wala pa nakabiyahe sa Cinema Tinion, no? Almost 2 weeks na, no? Nga nag-GCQ kita, why kabiyahing mga salakyan. May mga rasones sila dire. Action Hotline. Dito sa Metro Manila, ang piston dito nagreklamo na. Kaya daw hindi makabalik ang ilang sininga mga salakyan biyahe. Ilabi na gid ang mga salakyan nga mga tigulit na black. Action Hotline. Nagaedad na sang 15 to 20, iban medyo daan-daan na gid man. Daway chance sa makabalik kay modernized nang pagwa to karon dito sa Metro Manila. Action Hotline. Pero diri sa Bacolod, bidot na kung ano. Online sa hotline. Okay, sige, we have on the line si Sir Jigo Malakad sang Ondok. Sir, good morning. Action Bray, good morning. Good morning sa taga Bacolod kag sa mga listeners. Aha. Sir, anong plan niyo for sa inyo sining rally protesta may ara sa Hunyo 1? Well, bilang isa ka national nga federation o kagalyado sa mga dagko mga federasyon sa Bacolod, may ginahulat kami nga memorandum manhalin man sa national office namon kung paano suportaron ang panawagan sang transport dito sa national kay hindi lang to piston ang ginatake nila tanan nga federasyon dito mga dagko no mga tradisyonal mismo gani mga ara na gid gani sa Malacañang nga mga federasyon ginigo pa nito gadi no nga wala gid gin pa biyahe. So ginaulat-ulat naton ang detalye kung ano gid ang posible aksyon nga himuon naton sa Lunes nga hindi kita makabayular sa guidelines sa sining modified na nilang community general nilang modification. Okay. So ano man dito sa Manila tamo nang ginareklamo nila nga basi di sila kabalik biyahe. Diri sa Bacolod so far sa nag-GCQ kita, sir, kumusta sa sulod sa 2 ka semana? Halos tanan nakabiyahe na or pila lang ka porsyento? Actually, ara na kita subong gahamboy na ta mga 30 to 40% ang biyahe kay ginalantaw nato ng pasahero. Wala pa gid man kamo bono kay tungod sang financial nga kapasidad nila bangod sa apektado bala for almost 55 days nga wala income, kulang sa pagkaon. So hindi pa na siya direkta gid dayon makamubon kay gradual man ning pagkuha naton mo pag recover sa aton nga ekonomiya kag industriya sa Bacolod. Susubong makita nimo ang pasahero magluwas nga 50% ang ginbuhin. May ara pa sa mga pagpamahog balang ati mangdakop nagligad nga semana mangdakop from Martes to Biyernes so nagbonitor kita. Hindi na ara naman nagapagawa sila sa statement nga mangdakop naman sila sa Pichao no. So nagkarto kita dito sa opisina sa LTO kun ano gid ni ka matuod dito nagambal si Sir Ruben nga wala saya sang order except siguro sang region kung anong posibleng himuon nila nga maka-contribute sila bala sa sining marching order sang LTO Parby National Office nga hindi na pagpabiyayon ang tanan nga mga traditional mga old na bala nga mga salakyan po ang aton pag-insindi action by inang ang COVID bala nag-atake siya do mga January to March di amo na nga gin-declare naton March 16 nga wala na kita biyahe no wala tayo ginambal nga kung makarecover kita sa COVID wala tayo ginambal nga peace out wala yung discuss no dason silently abig may magluwas sa House of Representative kag sa House of Senate may ari sa isa ka grupo nga nagadihon-dihon gali sa mga memorandum circular lang nga apektadong bilog nga Pilipinas so kung kami maglantaw bilang mga ordinaryo nga mga tao hampak niya sa iktalupangod sa aton mga kongresista nga nagarepresent sa
sa kanya-kanya district bala. Kaya supposed to be sila ng tingog sa kada distrito mo kay silang pamilyar sa like Lone District o Bacolod, first district sa San Carlos, second district sa Sagay, third district pakadto sa 6th district. Sila niyang pamilyar sa area. So kung ano man nga mga kondisyon kag transportation dapat sila niyang ma-discuss dito sa House of Representatives kag i-transmit sa Senate obrahan lahi. Subog niya may lain niya nga Congress no sa idalom ni Martin Delgra kag ilang mga retired colonel nga bala nga mga co-terminus nga mga tao kubra-ubra man niya lahi nga kadakusan niya nga epekto sa bilog nga Pilipinas. Ang tanong paglantaw nila ni Congressman Greg kag iban pa nga mga congressman naging tampa sila bala pero wala sila nag-response. So but silingon may lain nga Congress sa Pilipinas nga pwede na magdihon sa mga pang-ekonomiya, pang-komersyo, kag industriya nga programa nga hindi na pagpagi sa aton nga mga legislative action ba. Okay, so anyway, sa inaabing akusasyon or inyo sining palayag, pero kundi sa Hunyo 1, halos maghambal kita modify daw halos balik sa normal or new normal ang sitwasyon. Amo mangyapon, sir, hindi ka mo magbalik anay pasada agad ang ibanda? Sa amon niya sa Bacolod, partikular sa Bacolod kay gintry na ni naton nga iaway ang aton nga interest bilang nagapangabuhi sa dalan. Hindi kami gusto aksyon bay nga mga awat kag manguldap mo. As nga legal ang amon niya pagbiyahe, iatakiyon gini namon iaway niya namon na tugtog sa makaya namon mabiyahe gi kami. Pero kung may mga lahi na yang nagagovern like for example ang aton IATF sa Bacolod magambal na nga hindi na kami magbiyahe. Ang nagurong time nga magsulot kita kami no kay nagligad bala di ba na discuss mo to nga naga-meeting tanan ang Marino, ang airport, tanan nga mga representative arity nga wala iya sang may nagtungko sa LTO kag LTFRB. Ano na yan? Amo gani kina pamangkot man si Vice no? Ano pa ni ka credible ang aton nga organisasyon sa Bacolod bilang local government unit nga hindi sila magpalapit diri. Isolated bala kita bangod nga identify ang Bacolod kag Negros nga yellow. Anong pag-insindi namon sa yellow kag anong labot namon sa mga yellow team na anong labot namon na sa mga political nila nga away. Alam mo diya pangabuhi ni Action Bay, kaya kinangano naton mapakaon ng amon pamilya at the same time makaserbisyo kita sa mga mahilig balay sa baraton nga salakyan nga daw ginaako na namon nga traditional gid na aton salakyan kag ako na namon nga mga GEGO kami wala kami alam pero tikabahin kami ni nga gobyerno ini man ta gusto nga ang iban nga nagbago na nga ari dire nga gusto anay mag-observe sang gobyerno nila nga sila ginambal pangabuhi kamo sa normal. Di ko normal ang atong society. Mabalik na sila sa bitong mananom na maliwat kamuti. Another problema naman sa atong mga yung naman akong kalamidad. Kaya ako yung kakagsindi, kita yung pinakakurap na pungsod sa bilog nga isya. Amo na nga kami, maningwa na lang kami nga makakaon, hindi na kami magsalig sa gobernasyon ba? Okay, kung hindi man magbiyahe, abi, hindi pasugtan, abi nga magbiyahe ang mga old school nga mga salakyan. Tene may modernized na tadi nga mga salakyan nga pwede makabiyahe sa dasan simana? Sa akong pag-insindi, may aras ng isa ka daw group diri nga sa Bacolod galing kiti gindeclare na ni sang LTFRB nga scam ari may dokumento kita nga guyatan kay bangod nga ang iyang mga permit dito sa National Office dason ang mga structures ang iyang SEC registration mas worse pa ni sa isa ka television network no kay lain na apelido sa asawa, lain na marriage contract, napakwa naman pero hindi na nayamon obligasyon niya na isang gobyerno nga mag-discover sina. Ang importante may mga data lang kami nga ihatag. Magluwas sin action ba wala na kay kulang taon nimo from Sumag to Mandalagan, wala na sa may ginabaligya nga modernized nga salakyan kay kun may ara man lang testingan ta gradually mabakal kita sa nga madamat nga mga unit nga ilang hindi na bala naton ma-renew gid kay provisionary authority na amat-amaton ta na bakal para mapakita ta sa gobyerno nga wala kita nagpamatok sa modernization program. Ang ato na gusto transparent kag wala sang monopolyo sa idea, hindi pag-monopolize ang supplier, hindi pag-monopolize ang financial institution, wala lang kami makaulam. Inabalang ginakabig natin nga demokrasya, wala kung tani nga pungsod. Galing kiti kapitalista ni nga pungsod ang Pilipinas, hindi mahilig sila sa de facto martial law. Even gani, ako kasi hindi, ang try nito, nakaki gani nila, how much more kami nga mga wala alam, action by. Okay, tibantayan tari sa Lunes, ano, kung ano man ang tikang, pero kabaton ka mo na, sir nga, may dakpanay giban kung magwa ka mo sa Lunes?
amo nang hambal nila, pero may kuan patano, and panawagan na lang ni buwas, may declaration kita. Dira man mismo sa imo radio station, 12 to 1 buwas, dira naton i-final ang tanan nga declaration kung anong himuon naton, anong depensa nga pwede naton himuon. Dira sa Action Radio, buwas, 12 to 1, ibasahon na naton kung anong memorandum sang nasyonal, anong mga aktual, kay may mga meeting pa kami subungagan nila ni Mambit, ni GC, kay para makadiyon kita sa pinakanaming nga solusyon nga hindi kita makakreate sang komosyon. At the same time, hindi kita makabayular sa sining guidelines sa COVID, pero mapalambot natin sa national government, ilabi na gid sa local government unit, ang hinanaing siyang transport industry, ilabi na gid diri sa Bacolod City, Action Bay. Yes, sige, kay kon nidigin man kamo kagwa sa Hunyo 1, abiti, sinong alternative nga magyahidi, kay duway pamaniyat sa mga modernization nga mga salakyan dis Bacolod, ano malinakat kita di? Or ano di, maarkila kita kasi pasakyo naman tani sa IPN eh. Action Bay, personally, kapasalamat ko no kay Consial Dindo Ramos nga nagpatigayon sa isa ka meeting sa nagligid nga Martes para madiskas pala ano pinaka-immediate lang anay kita lang subong ga praning mo, praning ang gobyerno, ga praning ang tao kay ang pinaka-basic tani nga solusyon bisan bago lang kami nag-intra sa mo nga problema makasuggest kami tani nga massive bala ang testing para ma-isolate ang mga type target kag mga daw ara na sa prone sa amo sina kaya tong mga okay lang ya kag ibol di makagulong bala ekonomiya kag industriya ta para ang pumuluyo makakaon at the same time ang gobyerno naton makakuha man taxes ang mga private entity naton makapagulong man sa ilang negosyo kaya kay subong praning kita mudlay ni bila magpatay sang kalayo sa sunog nga aton mata natabunan Action Bay. Yes, mudlay yan. Sige, bantayan naton ni sa Lunes mga listeners naton mag-monitor man sini kuno ng dihonon ninyo sa sining plano nga protesta sa Lunes. Pero muna ambal naton hindi pwedeng mas gathering, diba? Simla pang sikupon ka mo dati budlay na. Yes. Action gabay kita noon. Nga monitor man sa mga radio station kay kabudlay kung violator na tamo as law abiding citizen i-comply naton ang requisitos pero sa konstitusyon niya nambal nga kung may ara kay reklamo dapat tabalon mo gid mo tatay kay kung sakit mo tiyan kay hindi mo pabalo ng imo amay kasi ang balon niya kabalanga kay nakapadagalay gamay ginabatsyag wala ka man gapabalo that's why kinahanglan nandun transparent respetuhanay kay hindi tanan mga perfecto Action Bay. Salamat gid sir, good morning. Good morning Bacolod. Action Hotline. Sadya gid ni, no? Ang ginahulat naton kung mayroon na gid sang dokumento, mayroon sang memorandum circular abi nga taran nga mga old school, taran nga mga daan nga mga salakyan nga tublang magdalagan Action Oliver dumawigit ng buli niya hindi nakabiyahe. Kuno kun way pa manggid lang nga abi nga hindi kita maginawa kun tabo ini diri sa Bacolod anong option sa aton sini nga mga public officials. Way pa tari sa modernized nga mga salakyan nga pwede makakiter sa aton nga pasahero. Diba si mga arkila tani sa mga dump truck di kag pasakaon tani mga pasahero ni or di ka di ba sa Yukon tani nga IPM pila kadlaw nga dire ka mo ni sakay kay tas lakyan di pwede ka biyahe mga daan di. Kanugon sa Manila kundi magin makabiyahe ining mga salakyan to ang mga saraw nibla nga mo ni naga-represent sa Pilipinas nga kun magkadto kadi mo ning salakyan nila ho. In fact ginadayaw kita sa ibang nga pungsod dulaon ini kido ka kuano do kay insulto na gid sa bahin nato ni mga kaksyon ha. Ining saraw-saraw nga ini kaya mo nga pakilala sa aton. Kung daan na gid man kun i-renovate no? Doon din naging ko pabor sa mga modernize ngayon daw sobra na gid pagkatapos ka mahal pa. Sino lambing kasarang magbakal sini abi? May kooperatiba pa ini kabalo naman kita nga mga kooperatiba ni kundi ka may mag-handle sini kala puto na di mo. Kagini nga mga salakyan electric ni sila mo, no? Why ni sila tugong tughong ng ibanda nung sitwasyon sini? Basta do kadamo sang disbintaha man, no? Kadamo sang lutabangon nga problema subong pero mga amo sini nga nag-exister abi diri lang tanay di na nato pagsampawan sa another problem pagit. Sige, last 9:36 oras ko lapaw na kita sa aton sini nga pagpangalagad and kuana karon sa ibang public affairs program sa Action Radio Bacolod bantayan iban pagin nga mga balita. Sa ngalan sa aton sini Bilog Puwersa sa Action Radio News Department sa pagpauna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na magbanwa upod taman karon nga aga partner naton sa technical side we have Action Oliver Pason, Action JM Bikin sa aton sini nga IT, Action Eden Abosong aton sini nga backup man this morning. Talos nga nagpangalagad sa inyo sa ngalan sang regular nga Anchorman Action Artay Hupon ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.